ginsuspinde ni Iloilo City Mayor sa Tranyas ang klase sa syudad sa Iloilo buwas Nobyembre 3 bilang pagpanghanda sa mga epekto sang Bagyo Tino. Sakop sang suspensyon ng klase sa tanan nga level sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson sang alkalde, iagin pahayag nga kabahin ini sang pagpangaman sang syudad sa posible makusog nga hangin, pag-ulan kag pagbaha. Ginklaro sining sa latest advisory sang alkalde, magapaday naman ang trabaho kag operasyon sa Iloilo City Hall. Ginapahanumdum sa tanan ilabi na sa mga nagapuyo sa mga flood-prone, manubo kag coastal areas nga magkoordinar gid sa barangay officials para sa posible pregaynon nga preemptive evacuation. Pananglitan kinahanglan ng pagbakwit mayara sang 450 ka evacuation centers sa tanan nga distrito. Nakapreposisyon man ang food pack sa tanan nga distrito para nga maparagtag kung mayara sa emerhensya. Ginpasiguro man nga nakamonitor 24/7 ang Iloilo City Operation Center agud nga makaresponde galayon kag agud nga makahatag sang advisories sa mga pumuluyo. Ginaremind naton ang tanan nga maghalong kag magpangaman ilabi na gid sa mga lugar no nga pirmi ginabaha. Ang mga pumuluyo naton dira sa may coastal kag low-lying areas nga mga pumuluyo naton mas mahimo nga mag-coordinate sa ila sining barangay para sa possible nga preemptive evacuation kung maglala ang aton sining sitwasyon. Ginapanawagan sang aton nga alkalde sa tanan nga mga Ilonggo nga magpabilin nga alerto, mag-monitor sa mga official advisories naton kag especially no dira sa inyo sa Bombo Radio nga Facebook page, sa Facebook page sa Iloilo City Government kag sa Facebook page man ni Mayor Isa Tranyas.